February 2025, ginbuksan na ang bag-o nga main building sa Riverside Medical Center. Ang main lobby sa ospital ang ginhimo na nga one-stop shop. Ari na diri ang information, cashier, admitting, registration, health maintenance organizations, medical social services kag outpatient services. Hindi na mabudlayan ang mga pasyente kag kaupod sa pasyente sa bagong setup sa ospital kay diri pa lang nga part sa hospital ara na ang tanan nga kinahanglanon. Ang una, kadamong bilas ang katuan sa pasyente. So, ang inimo na mo centralize na mo ang tanan ng mga offices na kinahanglan sa pasyente. Registration, admission, billing, HMO nila, social welfare, no? Adi tanan. So sa serbisyo naman, may urgent care clinics, patupad niya, laboratory, sa piyak, radiology, x-ray, ultrasound, CT scan, MRI, reproductive health. So diri sini nga labi, kumpleto na, hindi na sila That's why one-stop shop siya. One-stop shop siya. May designated area para sa mga government services para mangin mahapos ang pagproseso sa mga kinahanglanon nga mga dokumento. Nag-blessing man sa bago nga ambulatory surgical clinic. Ini ang part sa hospital kung sa diin ginapatigayon ang mga minor surgery. Siniman nga 2025, ginpatigayon ang groundbreaking ceremony para sa pinakaunang nuclear medical facility sa Riverside. Ini ang pinakauna sa Negros Island region. Target sa Riverside nga mahuman ini sa June 2026. Ang Nuclear Medicine Unit ay isa ka specialized department nga nagagamit sa radioactive substances para sa diagnostic imaging kag pagbulong sa nagkalain-lain nga mga balatian. Importante ini para mas maintindihan ang function sang organ kag tissue sa cellular level. Sarang sini ma-detect ang bara sa heart, kidney function kag pwede man magamit sa pagbulong sang thyroid, prostate kag madamo pa. Ginagamit man ini sa pag-manage sang cancer kag ang Nuclear Medical Facility ang ipatukod sa tupad lang sang Cancer Care Center ang pinakauna sa NIR. Plano nga himuon sa management sang Riverside nga halin sa isa ka General Service Hospital, luyag nila nga mangin isa ini ka multi-specialty hospital. Kalabanan abi sa mga hospital sa karon diri sa Negros nag-offer sang general care lang. Ang Riverside nag-partner man sa public hospitals kag non-government organizations para mapahapos ang pag-avail sa mga services nila. Subong, bisan anong oras, pwede ka na magpakonsulta. Kung masako sa work o kung iban pa nga mga obligations, pwede makapacheck up sa imo most convenient time. Pwede ka na makapacheck up bisan hindi ka magpa-emergency room kay mayara sila sang urgent care clinic. Gani at your most convenient time o kung saan ulang ang bakante mo, pwede ka na makapacheck up. Padayon na pag-innovate kag improve sa Riverside para mapahapos ang tanan para sa mga pasyente.